Nagahingyo ang Iloilo City Health Office sa kunang CHO sa publiko nga ipadayon ang pagpatigayon sang clean-up drive sa kun Magpanglimpyo, Apisar na ganubo na ang kaso sang dengue sa syudada. Sunod kay Dr. Roland Fortuna, Assistant Department Head sang CHO, iagin pahayag nga dako ang nanginbulig sang clean-up drives kag misting sa pagpanubo sang kaso sang dengue sa mga kabaranggayan. Nahibaluan nga santo sa report sang CHO, nag-amat-amat na nubo ang kaso sang dengue sa diin niya nasa 1,830 ang kaso sang dengue sa syudad, kag 1,809 na ang naka-recover. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.